Hindi na pag-ilakip bilang ebidensya ang nakitaan nga lighter kung sa diin nasapwan ang ginapatihan nga bangkay ni Frank Roy sa Barbasa sang nagligad nga Abril 29. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Richfield Presquito, hepe sang Pavia Municipal Police Station, iyagin pahayag nga contaminated na ang area matapos ang pila na kaadlaw nga nakaligad nga nasapwan ang sunog nga bangkay sa isa ka subdivision sa Ungka 1, Pavia, Iloilo. Sunod sa iya, kung madamo na ang naglabay sa lugar, rason nga hindi na nila ini makonsiderar nga bahin sang ebidensya, bangod natapos naman ang crime scene processing sang SOCO. Madumduman nga isa na ka semana ang nagligad, sugod sang napuhag ang probinsya kag syudad sang Iloilo sa pagkadula ni Frank Royce Barbasa, kadungan man sang pagkasapos ang ginapatihan nga bangkay sini sa Pavia. Base sa crime scene processing sang SOCO, sang Pavia PNP man, no, during sang time sang insidente, nak-recover naman, no, tanan nga evidence nga nakuha sa may crime scene. So though may bag-o nga nakita na nga lighter suno sa sa SOCO, ta kay nakipag-angot ako sa ila. 1 week na, no, nga contaminated ang crime scene. Posible na, no, may mga makuha pang iban nga ebidensya, iban nga mga recovery nga hindi na parte sang ebidensya.